Dawkin Tacloban sang Kalom, ang tagiya sang salakyan matapos na ibaluan niya ginbaligya gali ang iya nga unit sa barangay North Fundidor Molo, Iloilo City sa Sityam Britos. Sa impormasyon nga nakuha sing K5 News sa Family Wilo, ang tagiya ang residente sa Banwa sang Pavia. Samtang nagbaydanay sila sang suspect sa isa ka BPO company sa distrito sa Madriao. Singin kontak sa nagiya ang suspect, bago naglaps na ang adlaw sang ilagin kasugtan. Kagibalik na kontane ang salakyan pero wala na nag-response ang suspect. Pahayag pa, mayara sang Global Position System ang salakyan, kag nalocate sang tagiya sa distrito sa Molo kag nahibaluan niya ginbaligya sang suspect sa valor nga 520,000 pesos. Tugang pa, nagtanyag pagin ang suspect sa taga Molo sang isa pa ka salakyan, nga yara sa kalibo kakinanan lang sang 50,000 pesos ka down payment pero ini ang nagpamalibad. Ano ba nakasakit kumabatsagan? Kung ang imo kwarta nga pinangabudlayan kagin bakal sang salakyan, imo na lang may baluan nga ang salakyan isagali kakinawatan. Balita nagikan sa distrito sang Molo. Ako si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.